Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayaga naman sa aton nga mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes kita, Setyembre 9, tuig 2022. Hotline. Yari na kita sa ikaduha nga Biyernes sa ikasyam nga bulan. Kumusta ka mo mga kaaksyon? Mayara na gid lamang sang 107 days o kon 107 kadlaw antes mag-abot ang adlaw sa Pasko. At may 114, may 114 days naman ang nabilin bago mag-abot ang tuig 2023. Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa taknang alas 9:30 karon nga aga sa pagdulong sa inyo sampilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in, naga-welcome kita sa mga kaaksyon naton nga naga-monitor na via on air kag sumungan sa online, no? Dira sa Facebook kag mga naga-monitor via YouTube. Actually nami pagid kon magluwas nga naga-monitor kamo pagi iya sa online, sa YouTube man o kung sa Facebook, palihog lang share sa aton sininga program kag like, tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para damo pagid kita ang manabutan. Ang pinaka-best sinag kay pwede man kamo makapartisipar diri sa aton na pagpangalagad karon nga aga paagi sa pagpadala sang inyong mga mensahe gamit nirang inyong mga gadgets, ang inyong mga cellphone, ang inyong mga laptop, ang inyong mga computer, pagi dira sa available nga chatroom. Ipadala lang anuman ang inyo mga mensahe. Sa mga wala iya sang internet connection, kabalo ka kung may internet connection ka, din ka man nga bahin sang kalibutan, pwede kaya magpartisipar mo. Search mo lang ang Aksyon Radio Bacolod, di makita mo na gilayon, available dira, no, magkapamati ka na diri sa Aksyon Radio Bacolod. Tikon wala ka man sang internet iya, no, kung sa on air ka naga-monitor, may text hotline man kita 0963 757 0874. Karon nga aga mga kaaksyon, ang isa sa mga balita ti ginabantayan gid sa halos kalabanan, although nga ang groundbreaking ceremony ti subong ining adlaw patigayunon diri sa Metro Bacolod. Groundbreaking ceremony, butang balon seremonya ini sa pagbukas sinyales nga kon para sa pagsugod na sa pagpatukod sang Bacolod General Hospital. Now, may mga proseso pa actually nga matabo sina. It doesn't follow nga kung nga mag-aumpisa na o may groundbreaking ceremony na today, bali may matindog dira gilayon o kun patindugon gilayon dira nga mga poste, especially para iya sa main building sang hospital. Seremonya ini nga may green light na, sugdan na gilayon ang pila ka mga proseso. Kaya actually ang main building sang Bacolod General Hospital, ang bidding sina umpisahan pa lang sang gobyerno, no? Kung sino magadaog dira, amo pa na ang pag-umpisa niya, no, sa sa construction, pero ang mayo diya nga balita kay ti may available na nga pundo mo para sa sininga proyekto. Pero ang iban pang tukuron, no, nga mga buildings
sa tupad sining hospital paagi sa DPWH, pwede na nagilayon niya masugdan sang kontraktor nga nagdaog. Mayo ini nga balita for Bacolod City. I-check naton kay ti daw ang schedule alas 9 sining nga aga. I don't know kung ara na no nakaabot na posible diri sa Bacolod ang mangin dinapit nga bisita, no? Bugal man sang Ilonggo kay of course ang mga roots niya sini from Cabancalan City man mo Ilonggo na Ilonggo ang Senate President sang pungsod Pilipinas. Senate President Mig Zubiri. No, ma-attend gid siya sa sining groundbreaking ceremony karon nga aga. Now, ang isa pagid siling kubasi makabungat karon daw kon magka-mention bala si Senate President Mig Zubiri nga basi ko maidugang pagid siya nga pundo. Kuno sa basi karon iambal na pagid ang luwas sa sining allocation nga gin tingwaan matrabaho sang iya talatapan. Diba si magambal sa dugangan tapagid ni kay kabaluka magluwas sa building ti sa uling palaligban naman in order nga magka-operate maayong hospital. Number 1, equipments, no? Kinanglanon mo na. Number 2, ang kinanglanon nga mga personnel. Now, hindi lawag-lahog, magpadalagan ka sa hospital, kikita mo naman subong, kalawig-lawig na, kadugay-dugay na gani ang mga district hospital sa palibot sa Negros Occidental, nagkakulang gihapon sang mga equipments, o kung hinali operahan ka, diri ka man gani gihapon, rekta nga pagadalon sa bahin sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital mo. Tay much more nga ini umpisa pagid lang kwan pa lang ini no ang patigayonon today amo pa lang ining groundbreaking ceremony no pero basi kon may abansi nagkaroon nga mensahe dira kag ang aton pagpanginbulahan kay Congressman Greg Gasataya kati isa man siya nga nagpangabudlay no kag nagtingwa gid para sa sini nga proyekto. Ano pagid so far ang pilag ka mga talakayan naton karon nga agad diri sa inyo sini para tuntunan action hotline. Oy, ang online registration kay kundi ang schedule para bala sa educational assistance sa mga estudyante bala, no? From elementary, high school to college, ang kalawigon sini sang distribution until September 24, no? Bali every Saturday ina. Now, the last day, ang pag-intindi ko, may ara sang panugyan na ginpagwa ang DSWD. Ano ini nga panugyan? Ang ila panugyan nga ginpauntat anay temporaryo ang pagbaton sa mga online application, no? Ang mga nag-a-apply online kay kabalo kati way pag ginaalaw masyado gid ang face to face. Kay iban ang pag-intindi nila nga makadto sila sa DSSD office amo na siya no ang bali ang ginahimo no ang mga parents adto nagliga nagasala-salamo kung ano ang sitwasyon kagimuon nila kita niyo sang primero to sang kulang pa ang coordination nagginutok kan Bacolod City hindi bla no sa unang venue to dito sila nagkinadto ang mga parents ang mga kuan nagtililipon diri kay tiway masyado maplastar mo kung ano gid ang sistema. Karon nga naplastar na ini may ara na sang mga requirements sa gin parayag ti ato ni baloon ni nga temporaryo naman kuno nga gin pauntat ang online nga application no ang pagbaton nila. Pilagid ba lang target beneficiaries ni kahapon kadamo sa nagmuno bala nga may mga estudyante nga nakalabay nag-istorya sa akon siling nga kami bala sir nag-apply man kami to tigaling ang problema sa ila application niya daw ay ito nag-agi sa online ti siling ko kun ay nag-agi sa online na doon kung paano ina
bala may chance kamo nga mahatagan man sining gina-expect nga bulig financial para sa mga estudyante, pero actually ginakuha ini sa mga ginapaagi sa mga parents. Hotline. Di bangod pila na lang ho, including buwas, 3 na lang ni kasimana mo. Ti pilagid bala, no? Sa bilog nga Negros Occidental, Bacolod City, kag Subong Man, Region 6 ang target nga paghatagan sini, no? Damo-damo bala estudyante, kag damo-damo man bala pigado, ti may mga qualifications nga amo lang ina ang ginatumod, ginadetermine sang DSWD nga among mahatagan. Now, sa part ng DSSD, actually ang papel nila diri, amo lang ang pag-provide now sang nga mangin smooth ang proseso. No, amo lang ang ginahimo nila. Ti ibaloon nato na kung ano karon ang mga development. Hotline. Sige kag iban pagid karon nga mga nagapamangkot party diri ti i-try nato na no nga hibaloon sa mga natungdan nga ihinsya sa gobyerno kay very important man ini no para gid sa aton nga mga parents, mga ginikanan dira nga nagahangla sa gihapon, nagaangan-angan sa gihapon kun bala marakip sila sa sining assistance, no? Educational assistance nga ginahatag sang gobyerno. Hotline. Okay, so anyway, i-check ta lang na karon no kung nano ini ang masunod, no? Kung bala may ara pa sang himuon ini sila nga mga advisory, panibag-ong advisory regarding sining educational assistance. Hotline. Pero sa syudad sa Bacolod, sa Iloilo dayon nagsundors ang next si Madam Pasita kay may mga update ini mo parte sa kanamuon na last time ang ginpadala sa akon nga information ni Ma'am Pasita nga suno sa iya ti ang mga taga Bacolod ng ligad ang nahatagan is 516 nagligad ina nga simana or equivalent to 1.7 million pesos. Tiyan mo nang ginapang nakabato na, no, so far. Hotline. Pipila naman sining Sabado, no? Ang malabot ay sa gihapon ang target nga 516 nga ni or mas matas-taas sining nga numero ang hatagan, no? Sang taga DSWD. Actually, why maniya sang papel gid ang taga DSSD mo. Sila malang ni nagabulig, iaagod mangin smooth, mangin maayo bala ang dalagan, no, sang distribution. Hotline. Ayos, no, kag pila pagid karon ka mga update and development nga aton tutukan diri sa aton sini nga pagpangalagad baw kahapon sa Diamada sa may area sa Banago. No, may aras ang public hearing pero nagtaas ang tensyon kag emosyon sang mga naga-attend didto bangod man kay tiyang natabo para iya sa mga pumuluyo nga ato didto kahapon siling nila na no iniman nga hindi pag-i-cater yang amon sini nga mag-concern kag bila ka mga palamangkutanon kay open forum man lang ini. Pero kahapon or public hearing ti galing siling sang council nga hindi may ara kita agenda nga muna kami nagpatawag nga muna ang agenda nga dapat diskusyonan ang propiedad ni Councilor Vladimir Gonzales dira sa area sa Banago nga ti gusto niya i-recover nga out of 3.5 hectares ang isa pa lang ka hektarya ang una niya dira mga gintambakan bala no dira sa area sang Purok Bayanihan ay kahapon daw puwerte linalisay pa imo hindi hamak ko. Hotline. Pero at the end of the day, at least na settle man, nagpabilin to sa lugar si Councilor Vladimir Gonzales, kagti may mga planong konsyal, sila nga ti makuan tani, o si Saon tani, kay luyag sang konsyal, sila nga, lantaon ta kayo kunamo, manigan isang katulad, sila nga mga tinambakana, hindi,
Daway mo ka ba ang akong pag-insindi ka daway magiganigin require para sa akon ni kamo ni ka-istrikto sa mga requirement. Action Hotline. Aber tilang tawon ta kung nano ang matabo sini no in the coming days kay ang plano ni Councilor Vladimir siling nga makandak kita abisang committee hearing partide no para nga hibaluon ta kung nano gid ang madalom sini kag nano pag ang iman mga projects dira siling nga may mabukaran kita na da sa barangay Managum Action Hotline. ay siling ko dong ibando ay paka-recover no sang over sa politika because July pa lang nag-umpisa pungko bago mga opisyal no although June 30 ang ila sining mandato nga bagpungko na bilang nagdaog nga mga opisyal tigaling July na ang opisyal gid nga pag-report nila sa office ti July August banog dua pa lang ka bulan ho. Dua pa lang ka bulan kag ikaduha nga semana ni ho. Amo pa lang nakalawig actually sang dalagan o kun pagserbisyo sang bag-o nga mga administrasyon. Action Hotline. Di luwasi akong incumbent ka siyempre continuation naman lang na iya mo, no? Continuation naman lang niya ang sa may mga may mga incumbent official. Action Hotline. Pero kwanon ta na karon na ibalikan ko lang na. Ario i-congratulate ko lang ang Bacolod kay ti kabalo ka amo na ning umpisa sang proyekto nga ginahulat sang kalabanan ang Bacolod General Hospital. Today is the groundbreaking ceremony. Online sa hotline. Online sa hotline. Isa sa mga nagpangabudlay, nagbuligid, agod nga ma-materialize ang ining handom matuman. We have Congressman Greg Gasatayas ang Lund District sa Bacolod. Kong, how are you? Good morning. May ngagagid si mo, may ngagagid sa tataraton ng mga tagpalamatik at kauturan. Yes, sir. 9 o'clock, no? So, nga agagid ang program mag-start, Kong. Well, ang groundbreaking is between 9 to 9:30. No? Nakatagong lead time for the preparation kung sa pag-abot man ni President Zubiri. Aha. So, why pa di kaabot sa Bacolod ng Negros subong si Senate President Zubiri? Tapa. Aha. So, karon sir magluwas kay Senate President, sino pag yung mga expected nga mga guest naton maabot diri taga DOH or any department nga mga kadto di? Kung manawag kami liwat sa imo malandlay na lang taguro Action Oliver do gakwan nagakadula-dulang signal niya. Alas 9:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Bali between karon mga 9:30 so halin diri sa aton sining opisina karon kay kitang City Hall nga mga cover diretsuhan tan lang nada no sa area sang Barangay Vista Alegre. No mo na dang location ha. Actually Barangay Vista Alegre amo pa ni siguro ang ma-resolve dira ang mga ruta ga alagyan. Okay lang yakon somewhere ka sa Mansilingan kay daw medyo bulubakante na jutay ang ligwa sila bla magpadulong dira sa ospital pero kung magpadulong ka dito, coming ka sa direction halindiri sa halimbawa east side man sa Bacolod pero malabay ka sa mga bangga ko, report din na ka traffic mo. Kung sorry gid kay no ga intermittent ang signal kay na. Yes, actually, may ngagaliwat sa imo. Aha. So, bali, magluwas kay Senate President Zubiri, may mga representante man mag-attend gikan sa DPWH, kay DOH, kung no? That's correct. Actually, in-invite nato ng directors ng DP kag sang Department of Health na mag-attend sa bunga aga sa groundbreaking for the hospital. Actually, sa bunga piraman ka mga members ng House na rin
message pa natin if they're available ka makatambong subong sa Aha. So isa ini ka maayo gid nga development, and ako first and foremost ga congratulate ako sa imo kung nagapasalamat in behalf of Bacolodnon nga ini nga damgo medyo malawig-lawig na kung, and kon ako mo may ara na sang seremonya subong do amo na ni bala ang patimaan nga madayon na gid hindi na gid mapunggan kong. Yan, actually, thank you, Gid. So, amo ni siya, no? Quality, groundbreaking, pero this will commence na nga ang pagpatigayon sang landef, no? Kagang construction sang mga ancillary buildings sa hospital. And then, aside from the groundbreaking, Art, may MOA signing man this morning between Department of Health kag ang LGU, no? With the Mayor Alvi. Ang MOA signing, Action Art, is for the 250 million na nga i-release ang Department of Health for the construction of the main building, Action Art. So meaning all is set na gid for the hospital. Yes. So after sina nga may signing na, and then ang bidding will start na dayon kung for the main building. Yes, no. So pati gayon naman na ang bidding process, no, and I think ang mga planos ang DOH na ginaulat-ulat naton will also be available, Action Art. So simultaneous ni siya, no, while pati gayon sang land dev sa entire nga property, then sugod na pila naman ka mga buildings including the main building of the hospital, Action Art. Aha. Atoy akong ang namuno mo last time nga do 200 million man something sa other building and structures, bali anong gwa sina di na sila ipatukod kag sino ma-implement sina akong? Dira na siya, Action Art, man tupad mismo sa hospital, meaning the entire 4 hectares, no? Okay. I-land dev ni siya, when land development, i-prepare ang ruta, no? Ang mga terrain siya na. And then, pati kayo naman sa DPWH sa pagpatukol sa ibang mga buildings na kinanglanon for the hospital. So DPWH ang ma-implement na, while the construction of the main building naman niya, the funds will come from the Department of Health. I see. So DPWH patigayon sini kag most likely sugdan man ni nila agilayon niya kong. Yes, Action Art, no, actually mo na lang siya ginahulat no. Nga maplastar ng tanan, no, nga muwara na ang Department of Health na agreement between the LGU and the city and the Department of Health, no, tanan. So pagkatapos niya makasugod na gilayon ang DPWH man sa ila part sa sining construction sa hospital. Nagligad ang pag-intindi ko daw may mga pagbag-o nga daw ang location gibala sa main building kay nagligad to daw ginliwat ini kung daw ang plastar niya. Paano ini? Ang original sining plano, when I talked to the donors, no, meaning ang pamilya Hinsoli, was they will donate the entire 4 hectares for the hospital, meaning priority is for the hospital. No, and then when I talked to the Department of Health, same thing man, it's for the hospital. No, but there were, along the way, there were suggestions and proposals from the LGU nga di wanted nga ibutang mandara ang City Health side by side with the hospital. No, but towards the end, naghambal ang Department of Health ka base ilayang advice, sabi, no, kag ilang paglantaw nga hindi sound nga itupadon mo ang hospital with the City Health. No, dapat it should be separate, meaning hindi na dapat nga side by side nga ang hospital mo ara madang imong City Health. City Health. Yes. So ang kanilang rason, ang hospital curative, ang City Health preventive. Muning ilabi nga perspective, plus ang ang mga disease control management, no, kabudlay nga usually ka kadto sa City Health, it's either mapa-check up ka, mapakuha ka papers, no, kag iban pa kinanglanon. So kung aramad side by side ng hospital, I mean with what we experience especially during this pandemic, makita ginaton nga hindi dapat nga tupadon. Amo na yang opinion kag
pananawan abi kag suggestion sang Department of Health, no. So they presented it with the LGU, with Mayor Albi, no, last I think though June bala kung di ko magsala. So nag-agree ang LGU nga sundo niya ang pananawan sang Department of Health. That's why again ang disenyo is the same, but ang pag-configurate sang duta or ang pag-plaster motong ginliwat nila nga dapat hindi gid pagibutang sa igad ang ospital kasi daw ka hindi namin ang tawon makapagsulod mo sa medical complex ang ospital ato scaled, so dapat ang ospital agad nga. That is why naging Correct. disenyo nila liwat action act. Pero atong design mo sir, no, perspective sa ito kagin presentar mo, amo gin man to yung sundo, no? Yes. It's almost the same, no? Ang ginliwat lang niya, like for example, ang pananawa ni suggestion ni Mayor Albi, kasi magsulod ka sa isa ka hospital, main lobby. Dapat ang emergency room mo, may separate man niya nga, door nga agyan. Correct. No accessible gid ang yapon. Hindi pwede ka pagsulod mo sa main lobby, man ang emergency room. Oh. No, so amo to ang ginliwat abi sang Department of Health, no, kag gidimo na sa floor plan from first, second, third, so ginpang redesign, no, kag I think they're almost ready na i-present na sa LGU ang floor plan, but the design is basically palarias lang action art. Yes. Ang namin pag-isina, pag-attend karon ni Senate President Subire, basi mabalsa siya, I know that the equipment sini kinanglanon, pero next year pang target sini magkumpleto ang construction gid kong, di ba? Yes, we are looking at siguro hopefully towards the end of 2023 kabay pang matapos na ni siya, no. Kay ang target sini a little over almost 2 years siguro no nga ubrahan na gid sini. So ang equipments ipasulod na mo ni most likely 2024 siguro budget or kung may ngagaw 2023 ang medical equipment. But ang DOH ga suggest man nga 2024 na ipasulod ang pondo for the equipments kadasig man ako mag-purchase ang mga medical equipments for the hospital action. Base garo kung maganahan si Senate President kung magambal abi dugangan ko nang iamot ko na sa inyo hindi na ko mag una action art mo lahat lang ko sang announcement kini mga istorya na man kami ni tatlo ni Mayor Albi with regards sa dugang pang ilimuon for Bacolod City. Yes sir. Pero by the way, ari ka na ginman, isalot ko na lang ni anong update kali sa Kwanban, redistricting sa Bacolod to sir, sa mga meetings inyo? Amo tong last naman, action art, gulat na lang ko sa schedule for the hearing. No? Kay, I think clear naman to with the Committee on Local Government. No? So gulat na lang kami, ako personally on my part as the author, ginulat ko na lang ang mga mapa, nag-request na kami sa I think the Bureau of Lands, if I'm not mistaken, ang mapa, ang population official from the National Statistics Office, no? Then mag-hearing, everything will be endorsed, no? Sa committee ba? Yes. Finally, kung ano mensahe mo sa Bacolod noon with this latest subong kung bangod sa sining ara na, hospital, and the ang ceremony patigayon na today? Well, actually, naging pasalamat gid ko sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod, no, nga nagsuporta gid sa sining damgo sang tanan nga today is very, very significant, historical, and important because amuning adlaw nga masugod na ang finally, no, after so many years of our dreams, masugod na pagpatindog sa aton nga hospital. It wasn't an easy process, no, tuman kabudlay gid ang aton inagyan. Pagsugod sini, may iban nga nagasaka ang kilay, may iban nga nag-ipos-ipos lang, may iban nga naghatag sa kinabugos nga suporta. There were also those ka nagambal nga hindi na pwede, kaya hindi masarangan ng syudad, ang pag-sustain, ang operational expense, kagang iban, with all the the usual, but what is important nga subong ang pangabudlayan naton tanan-tanan, bululigan sa tanan will now materialize na mapatukod na ang aton nga Bacolod City General Hospital. So this is a dream come true for the people of Bacolod City. On that note, Kong, salamat gid sa time. Congratulations kag God bless sa imo.
Thank you, Action Art. More power sa inyo. Salamat man sa inyo padayon, gid, nga pag-suporta sa aton. Salamat, gid. May Hotline. Congressman Greg Gasataya sa Lone District diri sa Bacolod City. Now, ti may mga jutay no sa mga detalye sadto ato ba lang sa perspective o kung sa plano sa mga buildings may mga suggestion, may mga ginliwat jutay lang ha, pero kung ano tong itsura ang perspective ang ginplastar, amo gid na ang guwa sa hospital. Now gin-adjust man nga hindi pa ibutang sa kilid, sa sentro siya dapit ibutang kag siling ni Kong Greg na atong plano nga dira man isahon sila sa sining daw medical complex dira kay butang man ang City Health Office ti may technical kag scientific nga mga explanation ang mga otoridad nga hindi kili pwede no nga tingbon mo sila da kay ti tuod man ang mga taga City Health niya o City Health Office yung purpose na makadto ka is preventive measures tuod mapacheck up and all mo ang sa piyak tuya ti security mapabulong ka na gito may masakit ka may ginabatsyag ka Hotline. isang tiyempo sa pandemic gintudluan kita tuod actually sa pandemya nga COVID-19 kung ano mga himuon nga mga protocol nga mga guidelines no agod nga malikalikaw ka sa sining pandemya tiya mo na ni no mag-aumpisa na ang dalamguhanon siling ni Congreg nga hindi man madinay sadto may nagkataas ang kilay na hindi sila believe daw hindi sila all out ang support sa sining proyekto pero tiyari na ho ang seremonya no subong nga groundbreaking ceremony and then expect kita nga mag-aumpisa na dira ang main building ibining pa na iya pero ang pila ka mga structures nga tukuron sa ilalom naman sa DPWH most likely sugdan na dira gilayon. Hotline. Di mas mayo ni nga may hospital nga makakater kay take nota Bacolod City damo tuod pasyente nga Aris Corazon Luksin diho. Ti kon hinali na karon nga mag-umpisa na ng operation niya expectedly basi 2024 madayon na may mga equipments na da middle of 2024 basi okay ng operation may mga doctors or personnel na kung hindi na mabudlayan bisa layo-layo distansya mo kunari ka di karon halimbawa sa mag-coastal barangays bisa natuto siya sa Vista Alegre kung mabutangan na da karon sang lugar nga hindi periode bla subong nga tinagpatukod pang mayor sa Bacolod kaya ang hospital bangod sa pandemic ka mga regulasyon hindi man sila pwede na nga way ginaalaw bla nga magbantay sa pasyente nila so at least basi dito madisiniwan iya nga may ara para sa manugbantay sa pasyente by plastaran nga husto amo na bla lantawan niyo blang mga taga out of town mo kaluluoy kunari diri ako sa bahin sang Bacolod sa Corazon Locsin ara naga-standby nagaliligid sa kilid sang kalsada daw sa sidewalk kay nagahulat nga lawagon ang ila sini ngalan sa pasyente nga may kinanglan naman sa nagabantay. Hotline. A dream come true for Bacolod City suno iya sa kay Congressman Greg Gasatayat. So pamatian ta kay siling niya basi may mga good news pag karong madala ang Senate President kasi Mig Zubere upo diya kay Mayor Albi Benitez tibantayan ta na karon na dito sa area sang Barangay Vista Alegre. Action Hotline. 2006 WWRD for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako magulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggado so nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa inyo. Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit no. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay base sa ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong
Yapin ako, okay, namiswilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos hindi. Tapos sa mga eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya, ako maghulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo
o kung pagpamuson. Ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali ang mga pumuluyo dito sa lugar
Gati nangin malawing panahon no nga nagpangalagad si Queen Elizabeth II kay ti nagtaliwan ini siya sa edad nga 70 years old dito sa Buckingham Palace. Ti ang mga pumuluyo dito gakasubo gid sa England kagiban pagin nga mga bilog nga kalibutan halos no. Nagabuylog man sa kalisod nga naangkon sining pamilya. Malawig-lawig man nga serbisyo ini siya no, nagpangalagad si ila dito nga pungsod. Kabalog kati monarkiya dito luwas sa ila sining nga mga nagapangalagad sa gobyerno nila na may ara man nga nagaserbi bilang reyna no, sa ila sining nga lugar. Hotline. Aryo, isailuan ko lang very quickly si Sir Frank kay because in a while may ara sila meeting sa MBCCI. I don't know kung basi isa ni siyang talakayon nila Puerto Subong no. Kita nga maordinaryo nga tao do wagi magkita ka paminsar sini pero abi mo damo subong bala ang nagakaganyat siling nila balik na kita mga seaman bala no, mga seafarers ga tingwa nga magkabalik subong perti gidi ang pagnubo sa piso kontra dolyar mo. Amo lang isa sang nagakuan man ang epekto niya bala ikwaon ta sa mga eksperto kapin pagid sa business sector kay di sila makaintindi ka maka-explicar tuwoy sinimo di kakita sinutuod nga perti subong no kamahal gid sang dolyar kontra piso ti subong ang mga balayran tapahalin sa kuryente pagkadtos tubig dualos tanan na lang perti ang mga pagmahal subong tidugangan pa rin hindi man stable yung presyo sang gatong ba o kadako nga problema. Online sa hotline. Tinguan pa karon gagang masguilanon before sa meeting nila sa MBCCI. We have Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, may ngaga si mo? Sige, Art, may ngaga man. Dalion ko lang kabalo ko may meeting kang schedule. Siling ko ba si isa ng istoryanyo today yung party ni sa grabe ginang pangnubosang piso kontra dolyar subong sir. Nanong implikasyon sini? Wante. Number one nga daan is ang tanan-tanan mo nga pagkaon kag giyo tadi imported. Butsing anon, kinanglang ka dollar. Kon mahal ang dollar, butsing anon, mahal man ang imo nga gina-imported, especially pagkaon din. Amo ginang una nga implikasyon. Oo. So, budlay. Ay, so, although kung may himata ka to sa gwa, ang ibang tisling na lumayo, hindi kay pagpadala diri sa aton ang value ya do ka dako no galing sa ekonomiya ta may ara gid directly nga epekto sa relo. Dako gid kaya ang dako talagang problema sa buong food inflation, pagkaon nga, ang pagkaon niya, way nang pili, alin sa babos, galong kakaon mo, no? May lang kung babaw ya, kay may lunod bulsa mo, from magagmay, ha? Portigid, no? Kamahal na, tungod siyang krudo nga kamahal, mag-produce ka kamahal, mag-transport kamahal, dugangan pag-isik importation nga kamahal, so grabe ni. So, in short, ang food inflation, itulod pag inidugay sang pagmahal sang dollar versus piso. So in short, expect more increases na pagkaon mo. Yes. So bagon sini sir, you are saying that ma-expect pagkikita nga most likely may ara pagtaas sa mga balaklon na kapin pa pagkaon sa presyo. Yes, tungod kay puro imported, di wala mo na bugas ta imported, utang ta imported, no? Manok ta imported, isda ta imported. Amo na, pag expect your kurente, magisigi pag-saka. Kay imported man ang imo call, si dollar man ang ginabakal mo. Prodo ta imported man, dollar man. Si kung magsaka ang dollar versus the peso, mahal naman ang pagbakal ta. So, wala ni katapusan saka, kurente, tubig, transportation, pagkaon. That's the effect now. So, kinanglan, kada isa sa aton, kung ang ginangay, austerity, cost cutting. Back to basics.
back to basics gid. So, Ate, sa inyo part siguro yung BCCI isa ni sing istoryahan do kag kun ano ang mga himuon dira nga austerity measures no. Galing kiti siling ko may increase ang kanaan sining nga tuiging patuman sa sweldo tao. amo ina ang isa pa na nga nagilain gid sa aton atong hindi maintindihan nga pag-increase ang aton nga Region 6 nga wage board. Bao sila man ang naghalit sa aton. Amo to nag-una gid nag-trigger sang inflation. Bisang mga negosyante may increase kadalag ko, no? Makmutag 10 pesos, 110 pesos, di nagpasaka dayon ang mga negosyante kay katto dakpo nila na nga mga increases. Way kabalo ang mga wage board nga ina nga pagpasaka magasaka tuod ang sweldo sang ato naga-obra pero atong wala obra hindi nagikabalik. Hindi na pagbalik. Balaan mo man naguro subong, halos tanan subong, wala pagitanan kabalik. Ang nakabalik ga-rotate pagyapon sa ilang obra, rotate lang. Tungod kay mahal sang sweldo, tanan mahal mo, nagmahal man ang kuryente. Kuryente mo lang tawada, duro 16 na dugay-dugay, no? Per kilowatt hour. Correct. Grabe gito. Ay, terrible. I don't know about ang tubig. Supposed to be ang tubig. Kasama saka gina siya. Kaya ang 90% ng atong tubig, ginapump. Di crudo siya daw mang kamahal sa crudo. Ay, terrible. Ako gani, kabubo na lang ko. So medyo kunol naman anay dalaga isang negosyoso. Bong instead nga magbukas ka, mag-decide ng iban nga magkuan na lang kay tiang Mayo lang sini kay why na lockdown siling ni President PBM pero ang sitwasyon gid amo ni nagapugong para nga makaidog pagid ang dalagan sa negosyo. Manami na tani ang tawo kay gagwa na kag gasto. Galing duwa ang sitwasyon, kamahalon sang tanan, siyang iya gasto focus lang sa pagkaon. Ara lang da. Tag plete sang kabataan kay nag-eskwela na kag balon, kag ang plete man ni nanay yung tatay, ara lang da. Then bilindo tayo para sa bayad kuryente. No? Tagtod sa tubi mo. Dira lang nga focus all other businesses. Why na das laga kadto? Amo na. Yes, sir. Pagkaon, transportation, kuryente, kag tubig, kag eskwelahan na tuition, muna education. So, mayo gani kay ginabinlan. Tagidya diri sa urban area, pero nabalaan ko sa rural area, ang kabataan way naging pa-eskwela diri balik sa Bacolod. Oo, damo. Damo, no? Damo. That's why nga ang private school, susbuhin gid ang ilang enrollment subong. Kanang gadlagan sa public school, kag atong out of town nga college, nga diri sa Bacolod, daway nang pinabalik sa ginikanan, anay mahal kayo mo. Tanan. Correct. Ay, muna. Pero kumusta subong? Sa part iya sang government kapin pa sa national, may ara sir mga program subong as part of the recovery plan or program gina-implement to help sa inyo hanay? Ang isa nga ginbuhat siyang presidente, amo tong paglakat siya sa Indonesia. Kaya mapermata siya government to government na coal supply. Wala na sa may intra pa nga private kag komisyonista. Malo pa man kung private, may ginani siya pa. May komisyonista pa da. Malo ka naman. So why na? Government to government na lang ang importation ng coal. Kag cement. Kag hopefully mga steel bars construction materials kay para mabalik ang build ta. Oo, so muto. Oo. Kaya ginalantaw nila basi makabakal man dato rice. Sa kan nga malo para to. So those are the things now ang ginabuhat ng presidente para nga mapanubuan ay ang food inflation and other prices. Inflation na yung ginaway. Oo. Grabe, no? Siguro lang kita ding nagatudlo pa sa Vietnam, tanong humay kita subong iya, among pag nag-import halin sila to. Ay, oo. Ay, puwerte. Kaya kadlaw kami gani kahapon kay BTI ga pamangkos la na nung farm commodities niyo ti halos sufficiente kuno sa bugas kita. Tingnan mo kung sufficiente. Importation, no? Gaya nagawa sila. Wala the rice. Pangitaon kasi may hoarding man sa rice. Kaya kung nataon mo lang ang production area sa DE, swing nila, sufficiente. Ay, terrible. Oo, sige ko. Pero buti nga na may hoarding man sa rice. Diba si may haraman kalamay ganito, na-discover ang kalamo, galing ang pananago nila. Ay, Diyos ko, no? Ay, terrible. That's why, gubudlay gid ang Pilipinas,
Kinahanglan di kita siguro para sa kay Marcos na dumduman mo to. Si Lee Kim Sing kasi no to. Death by musketeer. Pero dahil patay dahil ang drug to, no? Di galing kay basing iba ng tagihan na sang nag-horda ba si mga elected officials man? Siling ko ba si konektado mo sa pamilya sa aras politika? Konektado. Hinabla ang economic elite ging capture na ng political elite. Capture na higtanan nila na sa ilong kag sa liog ang mga political elite sa economic elite. Sila na nagdedikta. Oo, anong pang-ekonomiya kag politika diri sa Pilipinas. Wala naman naguro. Damo gani gambal sila kung gusto mo maging successful nga negosyante. Number one nga sekreto da siling niya way labot nga mag-interact sa politika, mayog kung politiko ka. Actually, sala, it's the economic elite now who dictate. Bala mo dati, lang, pila lang ka pamilya, way gani ba yung ka pamilya sa major industries na. Tino halos manipulahon to mo. Oo, lantawa lang, pareho nga halaga, tubig, kuryente, mga malls, no, telecommunications, transportation. Galing ka duway pa maka-intra na yung tayhupon kag carbon. Wala gina daw, bot kalayo. Guro na yung intra sila. Daw mga bilyan lang tayo kag mga kuha ng arada. Lopeses, mga kung ano. Amo na sigong. Not until nga magwa isa kalikwan nyo, no? Nga leader, nga mauntat, pag mauntat ini. By the way, isa na lang, sir, atong inyo plano, kaging request kay Mayor Albing to create a Bacolod Business Council. Kumusta ng latest chat to? Amo itong ina-follow up na mo sa kay Boyet Maghari. Oo, kung nano na to, ting ulihiya, ginapadrap nilang executive order ko, no? Sa kay sinoto daw, sa legal nila, kay Marter, sino na, si Marter, sa legal department nila. Okay. Executive order. So, kaayo, kay gin-create siya pagid ang BTAC. Oo, galing daw mahinay-hinay ang i-review lang ang bitaw nga obra kay daw ga traffic ka to nang sa ito din tanaw ya. Oo, traffic kay isa to sa problema sa namon ang congestion ta sa atong dalan. Kaya revive ya ang BTAC na supposed to be mo ng council na ma-supervise sa bitaw. Galing medyo mahinay-hinay itong executive assistant yung gin tulinan na daw lapit na sa kabulan, why kami ka-meeting liwat. Maskara. Boss. Di super maskara, ni ba si Idri kamukbawi ni? Gabay pa nga matugtan ang wala border control. Sulod yung tao, bawi-bawi din sa kabulan siguro. Christmas season basi pa man lang makapitik. Christmas season, gabay pa makakuan, guwa mga bonus, labi na giniya sa gobyerno. Oo. Yeah, so keep us posted kung ano giman maging result sa meeting ni Drasera kay para nga at least makahibalo man kita bala kung kabalo ka ang business, amo maniga bulig man kung paano man maghulag ang ekonomiya sa Bacolod mo. Kung wala siyang negosyante, di ko wala trabaho. Sir Frank, salamat sa time ginatag mo this morning. Sige, at mayang aga liwat. Thank you. Mayang aga dara kay Bro Cano Oreta, sige ka monitor ako, si Ana Sinoro. God bless ko no and to your family. Araceli Sancho, Sion Shoko, Araman Rosel Polincio Susana Gamonitor sa Barangay Pandanon sa DSB, Rene Boy Borromeo kag Net Diana Milia, Christian Villa Dalisay kag Crisalin Ukay, Avelina Sigovia, Morning Man Jose Melo kag Dims Sadaya. Sakit siya raw ako nag-boarding house po. Nano ni siya? Basi nagtalang ning imo chat ya. Ang imo nga mensahe ka nag-comment sa live naton. Mapatulong siya kuno. Ano ang bulig nga matag namon sa imo? 96 years old siya. No? 70 years old na green as.
Queen of England. Siling ni Ma'am Rodora. Neil Jan Di Palubos is watching si Raxo Ortiliano at Turraid. Okay. Salamat gid sa kay John Di Sena. I stand corrected, 96 years old ang si Queen Elizabeth II and 70 years ang iya parangalagad bilang grabe no, 76 years kang nangin Queen sa England. 96 na siya ang edad niya. May mga ito ganito nga event nga pati si Mr. Bean to yan o ka-participate. 01 Atkinson pero tika sikat-sikat nga tao ni no. Si Mary Niel Toledano Santiago nga monitorman, Lisa Mayri kag Ani Atienza, Jenny Cho, Ulysses Philip Prada, Eva Estares. Mayong buntag silindim sa daya. Thank you man kag Lito Dayap. Good morning. Mayo gid nga pagmonitor. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. Paul, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-titikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa hapon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta maghapon. Kung itandaan ko mga program nila, mga angkor manda,
Kaya siling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabatik ka. Iyan na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kung pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB. Alas 9:24 na. Ang winner tara action Elri, may hara ka na sa aton sini Daog Carolita promo kasi ko para malawag ko diriyo ang winner balang nalawagan kahapon para nga may chance nga magpatiyog sa ruleta no kay duway ding kopyahin. Anyway, morning dira may lang nga pag monitor sa kay Leila Gulis sa season, kay Grace Frederick kag Gina Gonzaga, no kay Jovi Estampador morning man kag kay Hermi Kabugwason, Orly Orica kag Gigi Snook. Salamat sa inyo nga pagmonitor ha. Ara man si Ivy Banas kag Rebecca Delfin, Roberto Hirapusco Caraballo. Nung Bert, musta ka na? Evelyn Sinaon ga monitor si Nanay Evangeline kag Bibing Arto sa Purok Kaisano, Barangay Alihis. Ricky Lidesma magbanwa may ngagaman kay Imelda Pueg. Thank you man for listening. No? Thank you gid sa inyo dira. Ara man ga monitor karon nga aga si Madam Melinda Dimirin kag Cubs Kent. Thank you sa pag monitor. Ayos. Ario ang winner naton bala ka nagabutan Barangay 40 Bacolod City. So hingagaw ka diri ha kadto sa istasyon kay may hashtag ka
subong nga udto ni siya ay September parang nga mag-claim sang imo sining karon pa ning guro Action Elry. Okay, parang nga at least may karon pa ni siya guro naton, no? Nga sige lang. Ang mga nalawagan kahapon bala, no? Ingagaw kamo kadto di kay parang magkapatiyog kamo sa aton sining ruleta. Kay nagapadayon ini until September 17 pa ha. Ti kunway ka nagabutan sa nagligad nga mga drone naton, may chance ka pa no nga magabutan ka magdaog sa aton promo. Ting kakita sina nga may ara ka gift check, cash ka appliances, cellphone, bugas nga batunon. Panayuna lang mag-monitor no? Importante ka pamati kay para paglawag sa ngalan mo, may chance ka nga magpadulong. Di actually daog ka na yung mo paglawag pa lang sa ngalan mo, daog ka na. Pero galing ang problema, kung hindi ka makingagaw sa ginhatag sa imong nga tiyempo sa pagkadto di. No? Tiyan mo na hindi ka makapatiyog sa ruleta, hindi mabalaan kung ano ang imo pwede dagon. Platon talang si Gob Lacson gahulat sumong sang EO kung bala mapagwa ni si PBBM, si President Ferdinand Idralin Marcos Jr. Kay tiyan mo ni gina-expect sa halos kalabanan mo. Ginrecommend pa lang sang NIATF ang outdoor nga optional nga paggamit sang face mask. Ti may mga health experts nga nagambal sila ti mas mayo guro. Kabalo ka sa iban nga mga nasyon, sa iban nga mga lugar, ay ginman gina-stricto actually yung pagsuksok sa face mask, mas nga gintutukan nila amo ini ang booster shots, vaccination drive. Diri sa Bacolod, kumusta sa mong vaccination drive man? Kasigi-sigi pa man sa mga barangay, ang mga mega vaccination center, damo pa man gyapon gagadto. Pagligad tong influx o kung kadamuon sang mga nagapabakuna, doara sa mga estudyante, kay ti mga parents, hindi man magrisgos kabataan nila, kapin pagin nga, pag-insindig ko may mga high school na subong, nga daw ma-full implement ng gid sang 5 days, no, do maabansi, kundi November pa ni suppose, ang full implementation, no, sang face-to-face classes. Pero no may mga schools na yan nga mag-aumpisa na by next week. I-check ko lang libla sa DepEd Bacolod kag sa Negros Occidental kung bala may ara na sang daw mag-consider nga daw pilot balang pag-test nila sa pag-conduct sang 5 days nga classes nga mga face-to-face ang mga students. Pero ito sa elementary, iyang kalabanan subong, blended sige hapon. No? May face-to-face nga half day, dason na mayara na lang nga pagpadala sa ila sa mga module nga ti sa balay nila itunan. No? Amo na ang system. Pero ti comes November, galing ti may October paman mo. No? Nga ligwani. Ibaloon talang. Kag ang nagapamangkot parte sa mga school supply sa Bacolod, take note nga ginatingwaan sang sitting before pa man mag-start by November, ang face-to-face or full implementation sa face-to-face, tingwaan ini nga mapanagtag sa mga pumuluyo, no, sa mga estudyante. Tupulan ta na, karon kita dira makadto kita dira sa Vista Alegre to sa hospital, kidamo to mga city officials nga magkuhaan ta man to karon sa pila ka mga update, no? Why natagaling tiyempo diri sa aton nga pagpanganagad, diri sa amon sa Amerika do halos wala naga-face mask except sa mga hospital and sa mga facilities. O sa Amerika kuno do halos wala tuod man sa NBA nga mga games bulaho makita mo ini mga liga nila dito do wala na gasuluksok face mask. Dili na malang sa aton nga do grabe mas istrikto ti ang regulasyon instead campaign sa bakuna. Galing wala kita tiyempo diri sa Biyernes nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. Ako naman Action at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.